Gani, do pa rin na sa bukayo, para sa may malamong. No. Kay na may akapon, may kilala ko. Ngita sa bukayo nga basa. Bukayo ka basa, te? Uway, tiga? White. Te, sila mo wala ni basa, kainit. Summer subong, yawa ka sa basa. Ang summer subong. Oo, te, wala ni basa, malanan subong. Tayanan. Oo, kung gusto mo basa, te, bakal ka kaglutoon mo, liwat, te, para mabasa. Pero may ara na yan basa, sa may punto, kali makadto. Ang basa nga bukayo, do, ara na sa kuanya, sa Sumanlatik. May ara man na. Pero may ara na gabligyan nga basa to, dito sa may punto tayo, sa mga viewing deck, magkaong-kaong, bala? May ara na subong? May ara ito na, yada mo nagalibot to, basa, may ara na basa, may ara mala. Okay. Okay, makon mo entrada sa programa mo, pagkaon. Buto, mga tayo na ikaroon sa Jinjin, ikaroon, tupa. Gani, do kahit lidlaw sa ginatawagin man nga mga pagkaon na aksyonerek, no? Anyway, kung naligan kami nadlaw, tugtog kay ina, do kainit, kagapaang sang panahon, subong nga po, nagbawi-bawi, kay do nagagumguo, mga ton nga kalangitan, may pagdupoy-dupoy sa hangin, kita nga nabatsagan, kag na-obserbaran sa palibot na to, na Beatriz sa may syudad sa Bacolod aksyonerek. Gulugalom? Gulugalom sa. Pero Biyernes, kasako sang Biyernes na ton, pagting sinumbali sa mga salakyan, ang tao sa mga mall, sinumbali man ho. Kita mo si, Jan? Kita mo si manager, nagmuno niya yung nami tuod bukayo. Saan na kanina nagmuno gapon? Garo si Bats Jumare, garo pa yung muunta bukayo ay. Gani, makakita, totoo, sang... Bakal na talaga ano, bakal na sang lugbi, bilang naging raspa na bla. Kag baklan talang kalamay, hapusan na maging mo bukayo Bukayo? Ano yung lubi ang bukayoon, hindi kayang lahing? Meron yung lubi ang bula kayoon niya. Meron na tayo sa buligya na sa mga lubihan tao. Gani, amo na sa, yung sa Libertad la, meron na buligya Buta ka na tayo sang kwan, sang ano na ganyan daw seeds na bla, para magnanam. Sesame? Sesame seed? No. Lunga? Lunga. Amo mo gina usually. Pero namit na nga may buka, kalamay lang nga doon. Basta namit gina pagluto, bla? Sila ni SM ko na namin bukayo, kalagay kakuto, tiyan niya ko no. Dugang basa na. Amo ito, dekiti ganyan, ginaiban magkaon, bukayo, nga basa. Yan Kay do kisa, kala nakapangita, aksyonerek, no? Balikan ito yung observation, ito ka na Subo nga po, nari kami diri sa area Sandalan, Catoslao, malin diri sa may North Capitol Drive. Siguro ka, wala din traffic light sa likod sang Capitol. Kasi palang mala sa sininga tuig, kung na-installan rin nila, kay kaluluoy, kay kaapoy, madihabyog sa mga traffic enforcer. So, harap pagin man sila? Private nga salakyan. Harap pagin man sila sa dalan? Harap pagin man sila sa dalan, wala pagin man sila na dula. Damo-damo pagin man sila? Damo-damo pagin man sila. Nakasuksok pagin mas nagyapon sa ilang uniforme nga pula kay naga-wave pagin mas nagyapon sa ton kung makitaan sila naton sa dalanon. Diri sa may Gatoslao likod sa Capitol. Siguro kung ma-installan diri traffic lights kabalo kari may skilid sang mall mas dami gid ilabi na nga kun mga rush hour nga daan moderate to heavy ang traffic situation diri sa area sang Dalan Gatoslao. Ang mga salakyan from North Capitol Drive diri sa may Seda, Lacson nga area diri na nagalusot mo kay kundi na gusto nga magpalawig pa sa biyahe nila ka ma-traffic sa may Capitol Lagoon, sa area sa Regional Hospital, iban rin na nagalusot sa may Gatoslao. Tama option Gatoslao ka Malabay o kung diri ka sa San Juan Malabay, at least mas shorter ang distance ka gina-travel sa mga salakyan pagkadto sa may plaza o kung sa may SM City Bacolod. Di mo na mga salakyan diri na tanan andan nga maglusot sa area sa Dalan Gatoslao North Capitol Drive gani sining hapon moderate to heavy, heavy man maka-aksyon ang sitwasyon sa traffic kung aton pagabalan. Pero ang problema kay basta may traffic enforcer may nagamanage ang trapiko, ma-maintainara nila, makalokar gila yon, hindi man mabugat, hindi man ma-build up, maka-action ang traffic situation. Kung pakadto ka naman sa may plaza, medyo maturo traffic na subong, kita naman kayo na, nagdinaguso ang mga sanakyan, dira sa may Plaza Mart, diri sa may area sang Araneta, palusot diri sa may Plaza Publica, wala kita kabalo, kito kadamo-damo, hindi pa sayang nga salakyan. Damo guro nagalagaw ay, kiti Lunes gidaan ang eleksyon. Subong di man weekend iban nagabawi-bawi. Friday, ano subong 13, 14, 15, ibang guro nga lang alang temprano para kapanueldo, labi nang wala trabaho buwas Sabado kag Domingo, managuro nga doon nga sinunumbali gid. Ang mga tao palibot sang syudad, labi na sa may downtown area, sa mga mall nagakadto may mga kabataan sila ginapang bit-bit subong nga hapon aksyon na Eric, no?
Anyway, kung presyo naman sang gatong ang aton pagambalaan, kita namon sa mga hapon, diri sa sur, nga bahin sang syudad na kalabot, nga nabi panukoy nga area Tangob, kag barangay Kabog, nagahamboy Dios, 79 pesos and 52 centavos ang kada litro sang krudo, mga ka-aksyon. That is the average price kada litro ini. Pero ilang taon na itong kondisyon nga semana, kung may pag-ulag bala, ang ginalambalan to, dira natin, masaka, ay kumanaog na naman. Hopefully nga magnubo, mag-rollback ang presyo, mga sang gatong. Kabay pa? Kabay pa. Kabay pa, mo ginaginabantayan sang ibitanan nga magnubo ang presyo sang gatong. Sa presyo naman sang gasolina, sa kada litro naghamboy, mga ka-aksyon, Japon, 74 pesos and 35 centavos to 74 pesos and 60 centavos base price o kung average price na Japon sa presyo sang gasolina diri sa may syudad sang Bacolod. Report Jan, musta ka ton pulis haras dalan, may? Ang pulis naton ibando gid pang pull out naman sa dalan. Okay. Kung mo balik, ibalik sila to sa region? Iban guro balik sila unit, ila original nga placement like MPU, BCMFC. Okay. Basta digto guro ang mga Ay ni mga pulis makita to sa downtown, dabla kang sa iban nga mga intersection BCPO personnel na ko nag-augment lang na. BCPO personnel na. Kaya kado mga hobby, kado mga bag-o tsura, no? Oo, ano na sila? Sila nang gid pang-absorb from training to dumang before Iban. Oo. Dumagi pang-absorb dira Iban sila. Iban ti organic kinaya diri sa Bacolod na nadaanan. Okay. After training, ang natabo na ko na duman ko kung sa pagkabalo ko lang from police station dugin deploy nila pagwatanan Okay. sa mga streets, mga dalanon. Amo na to be specific para body. May ari pa manabilin like diri sa may San Sebastian. Gani? Kapalabay naman kay may mga pulis, mga gabadi-badi. Oo. Libertad, may ara pa man action erek. Okay. Likod diri sa Libertad, may gapanago pa to kay namon, siguro ka pangapi. Kapangapi ko gatex. Gatex, guro. Ati, ang isa ka pangapi sa gatex eh. Kalabanan sa mga makita ko sa dala nga mga pulis, ka uyat cellphone gate. Gani, Bawal na mong. sa Leglas Laki, iway to nila nabdan si Gani. Colonel Ebreo sa una to. Bawal na yan, magyakan ni Brios ang una, tapos gid. Tapos kagid yan, hindi ko lang Explain to gid. Oo, makalamay mo gito ya. Dapat ang pulis nato ng cellphone, butanan sa gusto nga lugar, bla, kung nakasdala, kagabantay ka, medyo panilag ka, kaya na kung pagbantay mo na kung kita ka na kamatang karong kay nawili ka cellphone mo na. Ang lain blast, lamas nuts. Gani, manang delikado, kay nawili sa cellphone, daw sila gatro tanaw sa mga palibot nila. Gani, labi na ako may mga motor, sila nga ginapupungkuan. Oo. Laban gid sa tawit ng ilang mga gamit daw. Kaya ko law, ay mga tuod man, kita ka pulis, nagapos guyot sa cellphone niya, galantaw ya, tapos may siya kabantay sa mga tao, kung labay sa iya, gatabo. Gani, amo pag ina ang naobserbara naton. Kalaw, ay. Mga poneo, nice labi, pungko, ibang ka pa nago. Oo. Kung malabyan ka be, dumako na sa una, malabyan ka ni Police Major na bala sa bong Wilfredo Binuman. Oo. Sandri pa sa Bacolod na assign sa una, aklamay mo gidaw. Kalamay hati, kami splikar ka gidya. Oo, galibot dito sa una lagi. Ginibutang ang resdalan para nga mag-survey mata kag dulunggan tapos imo na nawili ka sa cellphone mo. Gani. Kalaw, ay kita na mo naksyon dyan Dapat dapat ilabi na nga ini ibando mga di ba sila maanad sila bala? amo gidi. Maanad sila bala nga bisan di sila assign na mo na bala mga himo nila. Kung bago ka pa lang kagamuna na imong training, good luck na. Yawa ka na bawi sa uli. Palabot tali guro kay Colonel Liada guro mayo pa. Gani, si Police Lieutenant Colonel Liada na nang bahala sa ila, no? So, sanan yung mga pulis dra nga aras dalan halong, pero hindi gid magpasaway. Tulok sa likod, tulok sa wala kag sa tuo. Gani. Basi ka mong ginabantayan na. Ang lahi ba ito bla ito nga, ambal mabla nga isa ka pulis, gin agawan sang cellphone nga nawili. Sila blagin slataw? Iya nga, tanaw ka cellphone niya. Salamat. Ang nakampang bala mga ML na eh. Amo ginaklabanan? Mana ko ni ko di TikTok eh. Isa pa na. Okay na ako na kasulod opisina, bikag secured ka na iya. Oo Nga po na yun ay, pero kung ara ka sa field. Amo na bala nga silinta naton kasaway ta sa tao nga kumaglakat, hindi mag cellphone para hindi maging biktima sa snatch karon ang pulis ara sa igad ga wili ka tanaw cellphone niya way nag-obra. Mangin anyway, ang reminder nga inaano na dugang na nga tip sila. Oo Para mapisan sila kung hindi sa maanad sa uli. Nga correct. magawa mo na. Gani. Dugay pa nga dahil sila sa pagkapulis. Kay kalaw ay bala dito hindi ba dyan ikaw mismo ko nalawayan nga maglabay ka dapat body tapos sila yung tanaw cellphone nila kalaw ay gid. Oo. Hindi namin.
hindi gid mayo kay pila man ang kauras agwantahon na Oo. ang ginaobra dira sa Dalanon. Siling ko ni manager, siling niya sa Isabela, kung may bukayo kay Nanay Dalin. Abukado lang, wala bukayo. Ayo, Basi may abukado na tuod sa Isabela para magtaklad kami, di ba? Sabi dali kami, di ba? Si Nanay Dalin na dalasa pa sa bukayo. Gani, why to guro, ambot ko may lubi na buwas, sabi dali kami, di ba buwas? Si Nanay Dalin, pamati ni Guro, di ba? Oo, ka pamati ni sa? Nanay Dalin, nabi one time bukayo ko request ni CMO Ati, ang bukayo lang nga nagabasa-basa. Alay pagkabot ba sa bukayo Nanay Dalin? Alay pagkabot sa bukayo Nanay Dalin sa Bacolod malablaw. At taman anok. Tamal guro ka ano na kanina. Sige ala taon na buwas, tido ari di buwas mong no. Ati good ti timing igli na. Yan taon ta gani. Nay, ang bukayo da kuno na ya. Basta basa lang ang bukayo. Basa lang ang bukayo nay. Basta imbes na bukayo kalubay pa dala. Ay, ang hindi pala kalubay ganay mo dulce? Gino mo na dulce. Kalabasa na ya. Hindi meron pa isa ng maglasang kalubay bla ng balid. Balid? Oh, balid gini mo na blakwar, gini mo na dulce. Ay ito. Oo, balid oh. Kita ang awa mo na mga kalabasa na balaan ko gini mo gidulce. Subong di ba season subong sa mais? Oh, why tumaisa mo niya? Ito sa Isabela mais. Sugudan mo pa Sabi ko may mais da. Nay, basta may mais kagawad, na. ano lang na kay kagawad imbong jo kampo, doon ka babatsag, no? Sa Maaw? Sa Maaw? Ay, damo na mais sa Maaw? Ay, maisi mo da nga. Ay, galit. Ito, sugid mo na si kagawad imbong jo kampo, daway mo na. Texas, best kapitan dito, Black Ron, no, gibagi aksyon ko. Sino? Si kapitan to gapamatinas kapitan mong. Sa din? Sa Maaw? Pamati sa da? Oo, kapitan dito, matek ko sa dugay-dugay, nga dugi na tira niya naman ko daw. Kap, bi mais na kap, one time bi nang inablang mais nga Bisaya kag pilit. Oo, amo ginagila paramkunan. Nan. Eleksyon na isa ito mag-aksyon, pinakalang sitwasyon sa palibot ng syudad. Subang hapon report, gikan sa patrola sa libot sa Bacolod Aksyon Santia. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon ng Radyo. Salamat kay Action John Diaz sa Third Yabet. Report ni live sa Patrol 2 with Action Ninyo Bugina. Sitwasyon sa Bacolod. Matulutaw, high rin Action John. Ay mga enforcer man. O sa ito kapulisan vlog. Ako gito na hindi ko na namian Naman nga ito mga pulis nga gindeploy sa mga Dalanon. Hindi ko na namian. Ay kadalabay ko. Makitaan ko gito gawiyat cellphone. Nawili sa cellphone nila daw na sila kabantay sa ilang area. Baliw ko bisaton nga mga station commander be. Basi makall yung atensyon sa inyo nga mga kapulisan nga kung aras sa dalan, kailangan mangin alerto sila para sila magbantay kawata na kay nawili sila uyat ka cellphone nila. Ibutan talang sa insakto lang oras kag lugar nga makagamit kita cellphone. May mga mo ginadilian nga maggamit cellphone pero kung naka-duty ka mo sa dalan, kanaw ay gidyalang tawon nga nag-auyat ka mo cellphone nyo, way ka mo yan nagatanaw sa mga nagalabay ka nagatabo, kag way ka mo garantaw sa palibot nyo. Kaya nawili ka mo lantaw ka cellphone nyo, duty nyo kalaw ay ka-uniform ka mo ya. Yun ang mga basic lang na nga mga rejoinder kag reminder kati dugar na actually ginabawal sa pulis naton mo. Nga kung oras ang duty, likawan gid ang paggamit sang cellphone. Gamitan lang kung may mga importante nga text o kung tawag. Kung may text gibanda nga kinalanon nyo balos, pwede mo lang na. Pasagabi nga maglantaw kagid kung ano pa da. Ibutan na sa gusto nga lugar. Kaya kalawa ay gid lang tawon nga ang pulis hindi alerto, wag bantay ka na wili ka lantaw sang cellphone niya during office hour, during sang duty nila. No? Palilo sa aton nga mga hepe, basi ma-correct na sa aton nga mga kapulisan, no? Siling ni classmate Rona Trabas niya kalabasa namit. Monitor lang while ga pa Huawei Kapoy Flores. Ay, gali ka. Si classmate Rona Trava, no? Si Toto Sani Lusada, ragali wow. May nga po na kay Toto Sani Lusada, ang driver ni Vice Governor Jeffrey Ferrera.
Upod ka mo ni Vice. Totoo sa ni Losada, nga monitor siya sa Facebook Live daw. Si Iwin Vasco araman, no, si Iwin Vasco ga monitor man sa aton sini nga pangalagad, no. Salamat gid sa inyo dira nga pag-monitor kapag pamati. Kay Madam Jane Hisolgon and family, kay to classmate ko Romel pagsubiron da mayong hapon lang. Malandira nga pag-monitor, pagpamati. Mary Grace Eugenio Fermin. Kay Jonathan Rinaxi. Sa kay Tuto Manjo Arnejo. Kay Kagawad Peter Maymay Noble, mayong hapon lang. Para sa monitor sa atong sining Facebook live. Daw nag-kuan siya, daw lantaw siya. Kay Sonia De La Torre, yes. Kay Sonia De La Torre Delgado. May hapon kay manang Sonia De La Torre Delgado. Kay Ray Flores Baryoga, tamiya ng pamilya Barbas Bantad, Gregorio kag Torbila. Dara sa Barangay Pandanon, DSB ang panamyaw halin kay Ray Flores Baryoga. Kay Dino Alik, Dikop galong kuno sinigarano sila ni Dino Alik. Kasi dugay-dugay maulan na da toto Dino. Ay, puwerte pa. Dugang anta ang aton sini nga mga aksyon balita, report gikan sa aton sini nga mga patrola unit reporters. Pagkatapos lang sa aton sini importante nga mga pahibalo. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa masaksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang
nga pwede guwaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll para malikawan ang sunog nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Siwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang ng continuous rain ang nag-isang ka factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag na dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Daily Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion.
everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Enrique Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, kag ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo punan ng mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic iban damo na dulanon drama diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni alamin kung paano sumali sa ACS-Milyones! ACS-Milyones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang Pagkat sa ato sila pagpalatutunan ng Action Report after an edition biyernes sa presentation siling ni Sir Benz sa Salvacion no? PO3 Benz Salvacion na dili sila kasilian na maulan monitor sila gali daw pamilya Mindanea si Manang Jacqueline ga luto sudan kag tinigang ay puwerte pati ang pagluto sang sudan dalasa pa ni PO3 Ben Salvacion ba sang police station number 2 ara katagali sir sa kwan la Castellana. Sige, check ta na report na gikan sa ato sa Patrol United Reporter. So na ito report na actually din na boso. Update naton gikan sa Kapitolyo Provincial. Line number 3, actually din may hapon. Sa uman nga ma-harmonize ang giya kag pagsulundan sang tanan nga local government unit kag gobyerno nasyonal bangod isa ini sa nakita nga rason ni Provincial Veterinarian Dr. Renante Vicena kung nga mayara sila sa Quiapo nagakatatpan na illegal nagapasulod sang pork and pork products bangod dito sa probinsya bangod ban nga nagapadahil pa ang ASF. Okay, dahil lang kay balikanta ang noton nga linya ni Aksyon na Eder Aboso, Action Radio
Philippine Standard Time alas 5:45 na sa atong siling pangalagad. May hapon dira sa kay Charlene Abo Wish na ga monitor gid sa ato sining palatuturan. Actually then, please come back. Yes, actually, rekto na muna kung naamo itong hambal ni Dr. Renante Decena nga nagkakita niya nga rason kung nga may mga nagkakadakpan sila gyapon nga nagapasulod sa pork and pork products gikan sa mga lugar nga yara gyapon ang presensya sa ESF. Bangod nga wala nagkapalarehos ang ang guidelines sang gobyerno nasyonal. Sila nga Decena may pila na ka mga lugar sa Pilipinas nga una ginigo sang African swine fever apang ilan na ininatap na rason nga abis ang iban nagabaton man ang probinsya sa Negros Occidental. Ang Baligdisena sa sulod ng 3 na katuig sa nagumpisa ang African swine fever. Pasalamatan nga wala gidiya nakaagi nga may nalatnan nga mga baboy diri man sa probinsya sa Negros Occidental. When in fact, kita diri sa probinsya naga-export pa sang mga baboy dito naman sa Metro Manila bangod nga ginakulang sila. Ginpahayag naman ni Decena nga sufficienteng supplies ng baboy diri sa probinsya kag galing naglambot na sa 160 pesos ang kilo sang live baboy kag paglambot sa merkado naglambot sa 290 tugtog 300 pesos. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial Action Eden Aboso. Una sa balita ng Action sa Bacolod Action Radio. Salamat gid Action Eden Aboso sa lawanta report na Action Art Tahupon gikan sa New Government Center. May hapon dira kay Jonel Sausa ga monitor gid siya diri sa aton sininga palatuntunan sa mga miyembro sa Operation Tulong Task Group nga mga taxi driver mayad nga hapon da sa inyo kag mayo lang nga pamati no. Councilor Novero wala sa problema sa anuman nga komitiba nga mahimo ihatag sa iya sang mayoriya sa konseho. Apat ang iya ni Mayor Bing sa Grupo Progreso, walogid ang iyasang Grupo Asenso, no? Sige, ari sa Action Art tayo pon sa Siligat Italia, line number 3, Action Art, may hapon. May hapon, Action Eric, kag sa imo sinisuki ng mga taga-paramati, no? Ang balita tagikan sa Bacolod City Hall. Amo ini ang latest pala after the election, first nato na interview si Councilor Novero. Kay actually, subong galing adlaw agi na paibalota sa mga graduating students. Kag ato ba lang dapat mag-graduate Action Eric nagligad nga tuig since bangod sa pandemic. Wala the wise and formal nga face-to-face graduation. Ay good news ni sila kay may June gali may schedule sila. Tentative ba man lang ang schedule pero dapat coordinate na sila nga daan sa talatapan sang BCC, no? Panguna na lang information sa ilang meeting. Pero balita ta siningapon magasentro ini parte sa ginapaabot ni Councilor Novero nga committee chairmanship nga mahimo uyatan niya sa pagpungko na sa bag-ong set sang miyembro sa konseho diri sa Bacolod City. Kay siling ni Novero, expectedly siling niya ti under the democratic system and demokrasya nga pangalagad sa gobyerno, siling niya ti numbers game. Ini mo, meaning siling niya ang pagpili kapag pahamtang sang komitiba sa isa konsyal. Nagadepende ina sa kanamuon sang kalyado kag kon kabahin ka sang mayoriya nga miyembro sang isa ka partido. Siling ni Novero niya ako yahanin sa unang karakter ko ano man nga committing akong ginauyatan magatrabaho kuya kay amo ng commitment ko para sa mga Bacolod nun nga naghatag sa akong sang mandate nga magpadayon no bilang re-elected councilor sa Bacolod City. Kaya siling din ni Novero siling niya bisan ano man ang ihatag sa akon nga komitiba trabahoon ko na iya. One thing lang ang ginapasiguro niya siling niya tikon mga program dirang ipasulod sa council basta sa kaiwan sa Bacolod nun why gid problema kay kooperahan niya pero kung mayara siya sang makitaan dira nga hindi niya masawan tiyan mo na Action Eric ang posible mangikabahin sang mga debate no ang himuon dira sa bahin sang konseho yari si Councilor Renisito Novero.
sa aton sistema sang pagdumala sa demokrasya, it's usually a numbers game. So kung sino ang dominanteng numero, konseho, usually amo man na sila ang magdikta sang climate sang konseho. More particularly sa mga assignments ng committee, chairmanship, decision-making sa sanggunian, and so forth and so on. Amo na ang normal nga ikakalatabo sa mga legislative assemblies. Like Abraso na rin, portion lang sa palayag ni Councilor Novero, kung mabatian mo doon nagaginawa pa sa madalom, kaya actually padulong to sa meeting nga naman, upod sa DepEd Bacolod naman niya this afternoon. Sila niya, so rigid kay sige tulakat niya siging interview ta, kay may nga daw pa siya sa next meeting after sa BCC, upod naman ang opisyales sa DepEd Bacolod ang iya ginsapol sa bunga adlaw aksyon, Eric. Amo nagbalita gikan sa Bacolod City Hall, aksyon at tayupon una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Salamat gid aksyon na Art Ayopon report gikan sa New Government Center. Ang mga balita sa Kapitolyo Provincial kag sa New Government Center, bantayan ninyo ina sa pagpagalagad sa action firing line with action Brian Morden. Dugangan ta ang aton sining mga aksyon na balita. Pagkatapos lang sa aton sini importante dugang pa nga mga pahibalo. Alamin kung paano sumali sa isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa masaksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Suwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapuskuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal
sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon kag syempre nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve. Hapon dira sa kay Nanay Rosalita Valencia sa Barangay 6. Ga-monitor kasi sa Action Radio permi sign on to sign off. Nanay Rosalita Valencia dira sa Barangay 6. Ang inyo palatuturan action report after edition Biyernes ka presentation magatakop ini balik ini buwas Sabado. Ato sa ning kapapatrol na unit report in action nga nagpalakad karong hapon action Jan Diaz back to back sa mga piloto action ninyo Bugina Artay Hupon action Eden Aboso opo diri sa tabang technical partner sa Studio A broadcast engineer Henry Espolgar. Back up din sa itong nga IT expert action Christian James Binares. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talog, Syudad Sang Bago. Ang puwersa naman ni broadcast engineer Chief Engineer Noel Piñalan. Standby na sa masunod nga programa Action Balita Evening Edition o pod kay Action ang Defensor Lisay kag Action Dale Salazar. Kita sa Action Night Patrol Program last 9:30 top to alas 11. Ako naman sa Action Eric Magbao nagkasari salamat gid sa inyo sining nga pagpabati. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio.